Medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kun sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fat. Sa nga pang Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalabay stak na nga las 6 sa aga. Welcome mga pinagpalakad si Platutunan Bombo Report sa second edition. Pang Christmas presentation niya Platuntunan. Pizza 25 ita karon niya sa bulan sa Disyembre. At lausang Pasko ay kapat nga Domingo. Katapusan nga Domingo sa bulan sa Disyembre. Tuig 2022. Duwa tika tamayaw kita sa Merry Christmas sa aton nga mga tagmamati, sa aton mga soke, sa aton nga mga nakatutok live sa aton sa FB kag YouTube channel mga kemanan. Dili sa aton papalagad sa Bombo Report second edition. Ibulon tabi sining aga na ang kamusta ang linyahanay or kamusta ang baklanay subong sa litson no? Ba triple kun orderanay since ang illegal mga simana ang ordinary reservasyon sa litson sining adlaw sa Pasko kag of course na tob na iniya sa maabot nga bagong tuig. Galing kang precious bong sa litson hindi man hamak, ga kwan man, ga palang lapaw man subong nga pressurized sa litson since naman ligad mga sinimanang pag-interview naton niya magkabanan sa nga pressurized ang litson no sustainable na gida pacayan ko iban do 60, 50, 60 to 70% ang saka sa presyo sa litson. Tagpilas po ng kilo, boss. Liga kung magamom na presyo sa litson. Hindi lang tanay magkaon litson kaya o sa bagay hindi man healthy nga pagkaon galing kay sinatabla kundo bulong lang sa kwan bulong lang bala sa kidlaw man okasyon sa monte balan man Pasko bagong tuig kung may araragin man ato ba ko turiya ti di man madula sa lamisa ang lechon especialmente kung may mga okasyon galing kasi lingkod kamahal na hitso mo pinaka ang pinaka kwan bida 6 mil 7 mil
Maraga niya pinakadako-dako gida guro da mga 10,000, 11,000. Si Pablo lechon na. Di kung makaan mo na bisang uno dira pilam na ka kilo mabili sila daman. Ha? Mga 15 kilos ng lechon guro, mga 10,000, 11,000 ang presyo sina. Mga kabanan po ti arag po, no? Especialmente sa mga okasyon-okasyon, no? Sa naligad nga si Mana, ang hatag man sa party, sa Christmas party sa aton nga mga government employee, no? Sa mga LGUs naton. Dito ka baha man ang lechon, nambot subong adlaw sa Paskwa, damo gid order, damo reservasyon. Iba lang tayo sa importante bubukar laay, direct dito sa may aton lechonan, sa may barangay 36. Iba lang tayo, bubukar la sa patrol. Good morning, come in. Yes, Bombo, Dennis, dahil kita rin sa Purok Lechonan na barangay 36. Kung sa diin na Bombo, Dennis, dali nagabaligya gid no sang lechon. So, ibaloni naton kung kamusta kay sa subong Bombo Dennis kapang nilo pa lang ini sila sa ila sini nga mga pwesto diri Bombo Dennis nga salitay nila liwat kay para at least nga maplasara lang nila sa ila sini nga mga lechon na Bombo Dennis. Wow. Kung istoryahan naton ang lechon kung holiday siya Bombo Dennis ang mugini ang highlight sa ato sini nga lamisa ang lechon Bombo Dennis. Sa aring kita diri sa isa ka store no Abiligos naman kita Bombo Dennis. So siguro naton kung kamusta ay ila sini nga baligyan ay susubong Bombo Dennis. So napalibutan kita diri asang lechonan diri sa may Purok Lechonan barangay 35 Bombo Dennis. So sir, good morning. Sir, kamusta subong sir? Tamo aton order? Ara-ara man. Oo. Mga pila subong sir aton order? Yes, sir? Oo. Ganyan kita Bombo Dennis. Mga? Wow, so subong lang ang adlaw, sir. Oo. O, anong oras ka mo, sir, subong dito? Alas 2. Oo, iyaw. Ihaw. Ang lupo, yes, sir. Alas 2. So, subong all set na for delivery na naman. Pagkaroon pa dito tayo. Karon pa dito tayo. Ready now for pick up and delivery. Okay. So, sa subong ni sir, may kinil, ng tadtad ka mo dari, na ganito, ang retail, pa mo ngay baligya. Kasi silang kilo, subong? 700. 700. Nagtaka. Same lang. Same na. Okay. So, wala yan ang pagsaka sa subong. Wala na mo lang na. Okay, sa yun, sir, sa pilog na, pilang baligyan. Ang bilog mo ang nagsaka. Pilang, sir? Ang pinaka-minimum namon, 6.5. Pinakagamay. Ay na, ng Bisaya? Oo. Yung palis Bisaya ka na, no? So, nung naka-sir, kadako ang pinakagamay? Mga 5 kilos, pork na kami. Small ginagamit. Small na siya. So, di ba mo dali sa pinakanubo, 3 is 6,500, yung mga 5 kilos. Kung hilaw, kila na, sir, ang... White ko na sa yung hindi Pinakamahal? Oh, sikila, sir, ang matamata, sir. Kusaka man mamong mayara man 5.5 subong ang gagmay 5.5 ang dili buhay pa. Okay. So, nagmahal subong ang buhi nga baboy. Okay, tungod sa taga Manila, Iloilo, Cebu, Ariga, Kalsado. Sila man lang kaya usually sila man lang nagapamahal sa atin din. So, Bombo Dennis, isa sa mga rason no, kung mo na nagmahal kay tungod nga ang delivery bala may ginasuklayan pa sa area sa Manila. That's why there is lugar kulang. That's why nga nabakal man ang kasyanay sa lechon o kung sa baboy kay nabuhi Bombo Dennis. Pinakamahal nilang lechon, pila da? Pinabarato, 6.5? Pinakamahal, sir, nga lechon. 12K, ma'am. Pinakakilo na. 20, sobra. Wow, So, okay naman, grabe. Bombo Dennis. Ano na sa baboy nga misiso? Ang misiso na, no? Kaya ko. Bisaya ka misiso, Bombo Dennis. So, ang pinakadako is 20 kilos. So, i-retail nyo lang, sir. Wala ka mayang kabaligya. Ang bakal sa Bligyan. Pero nung usually nga gina-order, Gagmay mga 6.5, 70, 78K. Okay naman. kung kaya, sir, ang 100 kilo. Grabe, no? So, kaya man Kaya man.
So, Bombo, Napag-give sang ligad ko hindi kaya. yan, sakto Wala? gid, no? Bombo Dennis. Subong adlaw pila ila order 100 kabilog. 100. Yes, Terrible. 100. Sa sinilang ginadlaw, no? Ug to na tanan o kon Kada namin, sadala na Sa mga gabi garo. okay. Ang tanan na magabi. Ang Order. order. sa amunot. Basta miyara pa. Kailan ba na mo, agahan order subong. Oo. Basta ta 2 p.m. Terrible. Kasi kung expect pa ka mo nga may madugang pa. Yes, kami harap. Managabakal, instant, okay na. Wow, grabe. Tama na. Bombo Dennis, pwede na yun, sir. So, try na to lili, Bombo Dennis, ang ila sini nga Tabok. lutuan. Rastabok lang na guro. Lutuan nila. Bombo Dennis. Tingko lutuan la basta ra rastabok. Yes, ari lang din sa likod. Sa likod, sige, beta, tabi ko. Gatini. Aba ko sa isa lang, subong lang adlaw, 25 lang ha, December Oo. 25. Isa lang Yes. na kamanog lechon da baligya, shin kabilog na ang Shin. reserva ang lechon subong ha, Christmas Day. Grabe, Terrible. gid, Bombo Dennis. Mary, gid ni ang Christmas ang taga-Avilinos sa Lechona na Bombo Dennis. Kasi sa isa kadlaw, sin, no? Sin kababoy ang Terrible. na ihaw para lechonon. Bombo Dennis. Ari lang din sa likod, ha? Malapit Okay. kapit naman. Okay. Sorry na ganing isa, ho. May Wow, kinapit meron na, na may siya. nagkakuha na preparasyon na ni pabulubog lawon na nagroda kay para putson Amo, karon kid. kag i-deliver or kwa ba ara naghapa Ari na. Good morning. Merry Christmas. Sorry na mga. Ari pa kami, aga pa kami kayo. So, Bombo-Dennis, aga pa kay Sander. Sa kero natin, lang tahon natin ang lulutuan dari sa Bilinos man. Ari kita rin sa sulod sa bangga. Akon sa purok lechonan. Ang ila sininga lulutuan. Bombo-Dennis. So, hindi pa niya, no? Ari damo pa. Damo Sa pa Maria gid, no? Castor. Oo, damo pa. Ato pa. Damo na dab sa una bumukarla na sulog ng area mo. Amo Pati gikani duman, no? Bombo-Dennis, no? Hanapa lang oh. Line pa na iya ha. Yes. Yang manag lechon. Morning! Merry Christmas! Yes, so Bombo-Dennis ako. Kita sa mga kauturan nato nga kakalabian diri. Medyo madayo ding inya sini nga area, no? Sa nga lechonan. So, pero Bombo-Dennis, nagpawon ini naton. Kita imagine. Merry Sus, sus. Christmas, good morning. Isa lang nakabog lechon ha. Shin nakababoy ang order subong nga adlaw sa mid 5. Awot ang pila na ka mga manog lechon niya sa garaya da bumbong Carla. Businon basi may libo mang Yes. nga lechon kung tanawon tabi di sa Bacolod or some parts ng probinsya Bugid. ang ma-order subong nga adlaw. Hindi lang taga Bacolod ang mga lechon sa ibang lugar may gapang lechon man mo. Abugid, ari na Bombo-Dennis. So, sa isa gani ka spill ni Wow. Otuwa na kabilog. Nagaraya Ang ila lang, sini nga oh. ginabutang. Re- Okay na. Ready. Inugsalang na. Ready inog So, tungkol na sa baga ho. Wow! Hala, Bombo-Dennis ka damo-damo. Terrible. Wow! So, welcome kita diri sa area, Bombo-Dennis. So, Sana- good morning. sana- Merry Christmas sa tanan. Sa nagatiyog pagkidabi? Oo. Bagong May kaya bakit panubon-ubon. ko. Panubon-ubon taton nga kamera, Bombo-Dennis. May nagatiyog, may bagong bakit, may inugtugon pa kalitsuron ba terrible. Yes, so Bombo-Dennis, duwa na sa kada, sa kada, ganito, sir, ang Tukon, tukon. Duwa na baboy. tubo. Kada tubo, takbuwa na. So, sa subong, pila na ni sir ang naluto na? Mga 80, may yaw pa kami 20, mga sobra. Oh, terrible ba? Ato, counted na to nga to sa ba? Counted ko saan. Wow, Bombo-Dennis, di ka damo-damo. Bukarla, Yes, sa isa Bombo-Dennis. kalitson, pila ka oras ka maluto na, estimate? Sa isa ka lechon, estimated, pila ka oras maluto? Depende, ma'am, sa mga 12K, 3 hours. Yung mga 7K, mga 2 hours. Ang ganda, depende sa kadakoon. Oh, depende siya sa kadakoon. So, mga pila ni siya kilo. 3 hours. Okay, 3 hours. Lag po. Bombo-Dennis, madalag ko. Hanamit ka lechon. Sa kuwan na ako makaan mo Bukarla sa January, basta mong bulubaraton ng lechon na. So, sir, mga January, mabulubahado ay hanang lechon. Wala pa mang di kami ka, sa siguro masaka pag ginamit kayo mahiwat sa mo. Oo. Hmm. So,
may possibility. Gabay pa na hindi lang. sakto-sakto lang. Oo, sakto-sakto. Pero sa mga presyon ay man di sir, hindi makamuya maperde, hindi maperde nga ito sining kakaut. Usually, mayara mang ginansa lang gagmay. Kaya tungod sa, kung hindi mo napabato doon, huwag ka naman customer. Kaya usually sila na yung gabalik-balik order. Oo. Hindi ka may magpa-order kung hindi mo na namin. So ini sir, mga customer mo, sa halin sa una nyo pa ning ka-customer. Proven and tested na ninita, no? Yeah. So, Bombo Dani, sir, di na nading imo sining 6,500, inao. Ang pinakagamay, mama. Tagduwa guro ka bilog na siya kakuha. Ari, anong duwa? Ari, sabi, ari lang luto, Bombo Dani, nga duwa ka bilog. Muna siya, ang 6'5". Oo, 7 ka 6,500. Ang gamay na 6'5". Amo na ang pinakagamay. Ari, ang gamay. Muna 6'5". Okay. Oo. Yes, sa Bombo Dani, 6,500 ang pinagi ka gamay. So, ang ikaapat diri, amotong dito sa may punta, to 7,000 to 6,000, 6,000 to 7,000 Bombo Dani. 6,500 to 7,000 to be exact. Oo, susunod. Oo. Pasaka pa 12K na Bombo Dani. Kaya kalabanan to di makita, mga tag 6,500, 7,000. 7, 7, 8, amo na 6'5". Basta yung pinakamaliit namin, 6'5". 6,500. Okay. Grabe, Bombo Dani. Gapula pula na ang penetration, no? Oo. 7,000 na yan. Daw ka namit tapok niton ba? Hindi pa pwede hilaw pa. Hilaw pa, Bombo Dani. Isa ka baboy, isa man ka sako nga uling. Sobra, ma'am. Hindi sa Depende kadakuon. sa ano mang talaki. Oo. So, tagpila subong ang sako nga kuha sa uling? 420, ma'am, sa Libertad. Ngayon, pag ma-volume ka, 400. Bigyan nila. 400, 380. Bombo Dani, ini kuan man iniya sa uling, no? Correct. Na nga mahal-mahal man gani kay Amo na sa mga ingredients, sa uling. sa kalitson mga duwa makasako uling makaon niya mga 800 Oo. man. Yes, kapit pa kung dako bala, Bombo Danis, ang lechon. So, mas manami, gisa nga maluto, gid ini saya sa mayo ayo. So, mabutang ka gidya sa nga madamo, gid nga uling, Bombo Danis. Sige, Bombo Carla, salamatin na si Sera. Yes, sir. Sino ka niya itong pangalan? Full name ka. Jan. Jan. Si Jan lang. Si Jan. So, ikaw ginatagiya sa abili mo. Chopper lang ko, ma'am. Chopper ikaw. Okay. Madama to. Okay. So, may ari madari Bombo Danis sa tagiya sa nga Avilinos. So, gikan diri sa Purok Lechonan, Barangay 35. Ini si Bombo Carla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Si Statapol number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat kaya Bombo Carla. May defensor bara na nagalinya ga parada ng litson. Amak mo sa isa plan ni ka manug litson dira. Ang order sa mga adlaw siya naka ulo sa litson mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 59 minutos sa nakalikas na alas 6 sa Agas. Tanbay na kamos, daw kapag hindi mabalita tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Inyolagad, Bombo Dennis Rubika para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang